May kapihan kag kalanaan, may chapel sa banglid. Kag, diri makita sa tupad lang ang popular karon nga rainbow slide. Ini ang katuwanta sa Sininga Atasu. Antes magbalik eskwela ang mga kabataan, bonding anay with the kids or barkada. Mag-long drive, kag sa long drive, lagawan ang Negros Oriental kay kabalo kamo, kadamo gid sang wala ta pang ma-explore nga mga kaladtuan didto. Ang amon kick-off point, Kabangkalan City sa South. Diri kami nag-agi sa may dalan pakato sa Barangay Tapi, pagwa sa Barangay Bantayan. Lusot na ini sa Bayawan City sa Negros Oriental. Malabay ka sa Santa Catalina, kag next is Pamplona, Negros Oriental. Take note, mahapos ang pagbiyahe kay sementado ang dalan. Sa Pamplona, malabyan mo lang sa kilid sang highway ang Cafe Alicia. Mga pila na katuig ang ini nga cafe, kag popular ini sa mga turista kay ang cafe overlooking sa kabukiran kag mga kalubihan. Iconic ang chapel sa ibabaw sang bungyod, katahom katama. Magsunod ka diri, may entrance fee nga 50 pesos para sa children kag 100 pesos for adult. Sa mismo nga cafe, may indoor setup kag may outdoor man. Sagwa, may malapad nga viewing deck para ma-enjoy mo ang katahom sang palibot. Samtang nagakapi-kapi ka diri, amo sini ang imo nga view. Ang iconic chapel na plastar sa ibabaw sang bungyod. Perfect nga venue for proposals kag syempre for weddings. Bakod-bakod sang backdrop mo. Kag, ang pinakabago nga addition nga pwede mahimo sa mga turista diri is the rainbow slide. Pila lang ka segundos nga kalingawan pero mabugtawan ang kalag mo. Bata kag tigulang, naga-enjoy sa pag-slide diri. Parents and children pwede mag-enjoy, hindi man amo sina kahawa. Hindi sinigang maglabog ko tayo ko rin. Siyempre, hindi kompleto kung hindi tayo ma-experience kag mga testingan ini. Sa first try namon, naluoy ko sa nagadusok sa akon. Ayawan sa tulod. Kulang na lang maupod sa Lumawas ko yan. Sa first attempt, hindi manami kay nabunggo ang tiil ko. Ang bal nila, dapat alsahon gid ang tiil para maghabyog kagid. Okay, next round. Naluoy, gid ko sa nagaduso ko.
Amo tuya ang slide. Thank you. Hindi namin nga idea mag panyaga antes mag-slide. Dumago ang sisig by chicken. Ang iban, makapila ka beses nga nag-slide para sulit ang pagkadto sa lugar. Suggestion lang, unahon nyo anay slide antes magkaon. Hindi manami nga idea nga tapos kaon mas-slide. Hindi ko na lang pag-explain ha, pero doma fireworks ang bakba ko. Pero sulit ang lugar sa kilid sini, may mga cabin man for rent kung gusto nyo mag-overnight para sulit ang stay nyo diri. Makapahuway, maka-enjoy, maka-relax. Sa mga wala pa maka-explore sang oriental side, try nyo man balalagaw diri. Malingaw ka sang lain naman nga view sa dalanon. After all, isa na kita ka region so dapat support man kita sa Negros Oriental nga tourism. Next week, lain naman nga slide ang testingan ta diri sa gihapon sa Negros Oriental. Bawas out. You and me forever. Para sa mga episode sa Tripig Diruming, i-follow mo nga Facebook page at YouTube channel, DigiCast Negros. Sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripig Diruming. One more